kaso sa pagpatay kay Delphine Británico na bukaran sa Quad Committee hearing sang Kamara. Iban pa nga mga issue may kaangtanan sa Duterte drug war gintalakay. Si Julius Bilacaol nakatuto. Enero 19, 2020, sanggin luthang si Delphine Británico sa dalan sa Nabitasan, Lapas. Matapos natalupang dansini ang isa ka grupo sang kalalakihan nga nagailis ang plaka sang isa ka salakyan. Nagwa sa investigasyon nga ang salakyan ang gingamit man sa pagpatay kay Alain Muller sa Barangay Cuartero, Haro sa amuman nga adlaw. Ang mga grupo ang ginatapuan sang kapulisan nga Sanday Corporal Joseph Andro Hoven, Staff Sergeant Ricardo Morante, Master Sergeant Vernie Escorial, Staff Sergeant Michael De Felipe, kag Staff Sergeant Fred Libuon. Ginpasakaan sang kaso sang pamilya Británico ang mga pulis. Upo dahil sa tuanay hepe sang ICPO nga si Colonel Martin Defensor. Ang kaso ang pending subong sa Department of Justice. Sa Quad Committee hearing sang Kamara kaangot sa drug war sang Duterte administration, gindala ni Manila Representative Ernesto Dionisio Jr. sa iktalupangod ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang natabo sa iya ginapahayag abyan. Talagang may ilan-ilan na hayop alang ang bituka na yung inosente pagkatapos silang gumawa ng krimen, allegedly, dinamay pa yung simpleng bata na. Sabat ni Duterte, pwede makuha sang komitiba ang ngalan sa mga imbolbado para maimbestigaran. Apang ginpanindugan sini nga ang sala, salagid. A wrong is always a wrong and it cannot be right. Lalo na kung inosente. Ginpakigangutan sang news team ang pamilya Británico para makuhaan sang reaksyon apang mapagwa lang kuno ang mga ini sa statement. Nagpamaliban naman ang Police Regional Office 6 nga maghatag sang update sa status sang imbolbado nga mga pulis. Samtang sa ikaduhang ation, nag-cruise ang banas na day Duterte kag anay Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Ini matapos nagtambong man sa Quadcom hearing si Mabilog. Sanggin pamangkot ni Party List Representative Ramon Gutierrez na tuhoy sa iya narcolist kung sa diin nadala ang ngalan sang anay mayor. Kasubong bala nga ginaako ni Duterte nga handom gid man sini nga patyon si Mabilog. Kaya noon na presidente ako, lumayas yan. Kasi alam niya, papatayin ko siya. Kaya bumalik. Ngayon na lang. So, Mr. President... Pero hindi na ako presidente, hindi ko na mapatay ang buwang. Matandaan nga nagpadulong si Mabilog sa Estados Unidos ang 2017 bangod sa pamahog sa iya kabuhi. Matapos ang 7 ka tuig, nagbalik lang ini sa Pilipinas sa tinutuyo nga limpyuhan ng iyang ngalan. Samtang sa hearing, nangintalalupang do naman ang mga tion nga nangin iritable ang anay presidente. Ini natalupang dan sang ginhanaan sini nga sumbagon si anay Senador Leila de Lima. Kagang iya tuyo nga paghaboy sang mikropono kay anay Senador Antonio Trillanes. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, 1, Western Visayas.